may kaangtanan sa operasyon sang inyo distribution utility sa Iloilo, ang More Electric and Power Corporation. More power at your service. More power at your service. Programa nga magahatag sang kaathagan sa mga ginaobra sang More Power. Agod mapanami pagid ang serbisyo sa inyo. Mahibaluan ang pinakaulihing nga tikang padulong sa modernisasyon kag advisory sa power interruptions. Kampanya kontra sa mga pagpangawat sa kuryente, electrical safety tips, corporate social responsibility projects. Kag mapamatian man ang tingog sang mga konsumidor. More power at your service. More power at your service. Mayong adlaw, welcome naman diri sa ating nga program More Power at Your Service. Ini ang programa sang More Electric and Power Corporation para sa aton nga mga consumers diri sa syudad sang Iloilo. Kag as always, ang aton gid nga pag-welcome sa inyo sa isa ka mayad nga adlaw kag pag-welcome naton sa aton sini nga mga listeners and viewers nga naga-monitor sa aton sa Facebook Live sang More Power Iloilo kag sa Facebook Live sang sini nga Huarag kag sa subong imbukada sa adlaw sa nga Disyembre, no? Pila na gid lamang ka inadlaw maga-celebrate na kita sa nga Christmas kag pila na gid lang ka mga inadlaw man maga-atakop naman ang tuig 2023. But kita diri sa More Power padayon gihapon kita nga nagapaninguha, naga-innovate kung papaano naton nga mapahapos ang aton sini nga mga activities or mga programs ng More Power nga mangin accessible no sa aton sini nga mga consumers. That's why nga sang September gin-launch naton or gin-launch naton kag ginpakilala naton liwat ang ining program naton ang e-billing kung sa diin mas mahapos ng pag-access sa aton sini nga mga consumers no sang ila sini nga bill pinaagi sa ila nga email account. Kag sa subong naman maga-draw na kita sang aton sini nga mga winners. Subong gameplay lang ni siya nato no ang ining draw nga ni this December, pero ang ining nga monthly draw is para ini siya sa November naton. So ang mga qualified sa sini no nga sa sining mga sa subong ano nga November draw naton are those customers nga nagpa-registered from cut-off naton sa October 25 until October 28. Kag ang mga nabilin nga mga customers naton nga nagpa-registered from October 29 and beyond, masulod naman sila sa aton nga December nga monthly draw. Para naman sa aton nga preliminary draw. Basubong amo na ni ang last monthly draw naton no kay ang first draw naton sa September, October ang second draw, and November ang aton nga third draw. Sino naman ay hansubong ang mapalaro no sa sining sa subong nga draw naton. But before sina pamatian kag lantawon naton anay ang pila ka testimonya sa aton sining nga consumer nga nagpa-register, nagdaog sa e-billing kag na-receive yan ang e-gift niya. Actually, ang ini nga customer, tamang gina ka swerte. Kaya sa last weekend, kung madumduman ninyo, naglibot kita sa mga consumers bala naton nga affected sang 12 oras nga scheduled power interruption sang NGCP. Pero, naglibot kita randomly sa mga affected customers naton, ang ini nga customer, nakatuan na naman naton ang iyang nga balay, but sa October nga draw naton nagdaog man siya sa e-billing. Ano ka swerte no sang tawo nga ni hambaga ni nila may mga tawo gid nga maswerte no kundiin bala nga mga draw kadaog gid pero may ara gid nga tawo nga daw kadimalas gid nga bisan damo sang entries no sa mga pahampang bala mga draw wala gid daog kag isa na ko to siguro kay wala gid kita sang swerte sa mga draw nga na. But anyway, before kita mag-proceed sa aton sa mga draw, yari anay pamatian naton kag lantawan ang testimonya sa isa naton ka customer nga nagdaog sa draw sang October naton nga e-billing draw. October 27, 2023. Okay, so nabaton mo na ang mga nakuha e-gift? ko na. Ano ang ginggamitan mo sang 500 pesos worth e-gift mo, ma'am? Ginbakal ko sang Jollibee sa mga bata. Wow!
Wala mo lagi padugay, no? Wala na. Okay. So, sa sunod na siya nga bulan, Oo. or sa subong mo nga bill, ma-receive mo na ang imo nga Oo. bill through your email account. Subong wala ko pa na-receive. Okay, so hulat-hulaton mo Oo, lang, oo. ma'am, ha? Okay. Ma'am, anong mensahe mo sa More Power? Kay number one, naka-register ka sa e-billings, less stress na, Oo. easy access Easy pa, access, and then, may premyo ka kag nagdaog. So, anong nagdaog. mensahe mo? Madamo nga salamat sa More Power kay nagdaog ako sa e-billing. Nakita ko lang sa Facebook sang More ang e-billing. Nagtry ako pa-registered. Nakibot lang ako nga nakita ko dayon ako nga ngalan nga nagdaog gali ako. Gid ako nga pasalamat kay naka-access na ko sa e-billing nga hindi na ako mabudlayan. Wow, thank you so Ano much, gani pa ma'am. mo iwat? Ako gali si Sheila Escoltero sang South Fundidor Wow. Molo. Alright, di ba? Happy gid siya si ma'am. Okay. Sige, so subong nga bulan, sino naman ang mapalad? Ayhan, swerte ikaw kay bag-o subong ang aton nga DTR representative for the last 2 months, si Ma'am Joy Tocayako. Subong naman, si Sir Kent Novi Taksagon, ang aton nga DTR representative, ang mag-witness sa aton nga third monthly draw subong iya nga bulan. Alright, so sa mga audience naton nga ari diri sa opisina, ready na bala ka mo? Wow, sige. Okay, sige. Sa mga nagalantaw sa aton sa Facebook Live, kag sa mga nagpa-register from October 25 until November 28, bantay ka mo dira kay malay nyo inyo na nga account or inyo na nga pangalan ang ma-draw or mapindutan diri karon ni Sir Kent Nove. But anyway, before kita mag-start, welcome ta aning aton nga DTR representative, Sir Kent Nove Taksagon. Sir, good day sa imo kag welcome sa aton Good day. nga program. Hello, good morning everyone. Thank you good sa More Power sa pag-invite sa DTI. Alright. Ang tingog ni Sir daw pang DJ. May nakaagi ka DJ sa Malagid sa na, radyo. malagid. Okay. Pila ka naka-years sir sa DTI, sir? Going 4 years. 4 years. Okay. Okay, but anyway, hindi ni siya ang istorya ni Sir ang aton Oo. istorya. So, ma-draw kita. Sige, sir, go ahead, sir. Go lang ikaw dira. Ma-start kita, danay, sa aton nga recording. And then, ma-draw na si sir sa aton nga first winner. Pindot lang, sir, sa center. Okay, that's electronic roulette naton. Kag sinayahan makita sa piyak naton nga screen ang winner. Kag syempre sa mga magabutan naton karon no, kag ma-draw ni sir, i-try man naton nga ma-contact, no, makakuha kita sang ila sining reaction. So our first winner is Garingo Sane from Mandurriao District. Okay, remove lang natin, sir, and then proceed. We have 50 winners nga iga-draw subong iya nga bulan. Same months ang September and October ang iga-draw natin. Pares mo subong 50 winners nga magabaton sang e-gift, no? E-gift, once nga magdaog ka mo, ang matabo is mapadala kami sang email sa inyo nga nagapabalo ga notify sa inyo nga nagdaog ka mo sa aton nga November monthly draw. And once ma-receive ninyo ang email from More Power, i-confirm nyo lang to verify ba lang ang ina siya nga account is i-continue lang natin, sir. Nga ang inyong email account kag use is correct. And then once nga ma-verify nyo kag ma-confirm, magapadala kami sa e-gift ninyo. Okay? Kay we want, syempre, ang aton nga program is e-billing. Syempre, we want man nga mag-help sa aton environment, no? Mangin sustainable kita. That's why nga ang amon man nga premyo nga igahatag sa inyo is e-gift. And in fact, sa aton nga grand draw nga matabo sa February, no? Kadungan sa aton nga anniversary lima na kita katuig nga gintagaan sang prangkisa through the Republic Act 11212. Pero ikaapat na kita katuig nga nag-operate as your distribution utility diri sa Iloilo City. Kay, just for the information of everybody, 2019 of February 14, no, ginhatagan kita sang prangkisa, ginpermahan ang franchise, pero after 1 year pa kita naka-start operate, no, diri sa Iloilo City sang February 28
2020. So mga after 1 year pa kita naka-start operate. So ang aton nga grand draw idungan ini siya naton sa aton nga anniversary sa February 2024. Kag mas dalagko pagid nga premyo ang nagahulat sa inyo. Para sa aton nga grand draw, may ara gyapon kita nga winner sang 500 worth of e-gift plus 1,000 worth of e-gift. Kag mas dalagko pagid nga premyo ang e-bike kag e-4-wheel vehicle. Okay. So, pero, sa mga non-winners bala naton sa September, October, November, kay even sa preliminary naton sa December and January, kung hindi ka mo dira magdaog, may chance gihapon ka mo nga magdaog sa grand draw naton. So, iban actually, Sir Kent, naghambal nga, hindi lang ko tani magabutan subong sa consolation or sa mas manubo nga premyo, no? Kay malay mo ang swerte nila sa grand draw. Okay. Sige. Sa isa ka winner naton, try naton nga tawagan subong. Ari si Ma'am Chris, by the way si Ma'am Chris, ang aton nga head for customer care and marketing. Ma'am Chris, we are so happy nga ari ikaw diri subong nga mag-witness man sa aton nga third draw, no? Si Ma'am Chris is our Vice President for Marketing and Corporate Affairs sa More Power. Ma'am Chris, thank you so much. Yes, good day sa imo. Good day. Yes. Ma'am, your message to our listeners and sa mga wala pa, sa mga hindi pa try na mag-register, your invitation po sa kanila, ma'am. So, I hope yung mga hindi pa naka-register, magpa-register na sa ating e-billing kasi mas mabilis nilang makikita yung bill nila kapag na-read today. For example, mai-email na rin naman kaagad. So, pwede na kaagad nilang ma-check yung kanilang bill. So, hindi na sila kailangan maghintay ng ilang araw para ma-receive yung kanilang bill. And yung kagandahan nun, hindi na mawawala, hindi na madula-dula ng kanilang bill because nandun lang sa email nila, pwede nilang i-check anytime. Kung wala sila sa bahay, nagbabakasyon sila, o nasa bahay sila ng kamag-anak, pwede nilang i-check. Yes, through their email. So, pwede nilang i-check. So, and kung magkaroon ng baha or sunog, wala taman ginapangayo. So, hindi na yung bill hindi na mawawala kasi nandun lang sa email palagi. Correct. So, kumbaga pwede nilang balikan. Pwede nilang balikan palagi kapag nasa email lang. So, malaki yung convenience na madudulot kapag tayo ay naka-e-billing. Alright. Thank you so much, Ma'am Chris. And sino ayan? Pila na ka-winner, sir? 23. 23. So we still have 27 winners, no? Nga iga-draw ni Sir Kent. Ayan. Hi, sir. Ma'am, good day. This is from More Power. Yes. Is this Bilaong Rolly Casabuena? Yes, ma'am. Taga din ikaw, sir? Dari lang sa may San Isidro, bro. Wow! Congratulations! Sir, isa sa mga winners sa aton nga e-billing sa November nga monthly draw. Okay. Na-remember mo nga nagpa-register ikaw? Yes. Okay, sa ano ikaw nga pitcha nagpa-register if you can remember pa? Akong pag-registered sa E-billing. Sabi, okay. Nagbigat si Mana. Last week. Okay. So, sir, nanawag kami sa imo just to inform you nga nagdaog ikaw sang 500 worth of e-gift. Okay, ma'am. Yes, sir. Yes, please wait ang amon nga email sa imo para mapadala namon sa imo ang imo nga e-gift. Salamat diba, ma'am? Yes. Salamat. Sir, your message sa More Power kag sa iban pagid nga customers nga wala pa nakapa-register sa e-billing. Dapat sa kong register na sila kaya para
naman sila naka-avail man sila sing mga promo bla sang more. So, encourage ko na mag-register na sa e-billing nila, na rules sila bla sa more para maka-avail man sila sa mga benefits ng more. Yes. Sir, paano mo nabalaan nga may kasubong kita sining program? Din mo nakita or din mo nabatian? Nakita ko siya sa Facebook. Sa Facebook. So, ging-click mo lang ang link. Pagpa-register mo, nabudlayan ka bala or hapos lang? Murmiro gani. Murmiro daw hindi pa manaton. Pero sa ulihin na okay na siya. Okay, so basi possible nga sa lang account number mo nga gin-input. Sa account. Sa account. Okay. Sir, may nagapamati sa aton subong. Anong ginhimo mo? Paano ka nagpa-register? Cellphone, siyempre. Okay. Siyempre cellphone. Tapos, nag-adto ko na sa, sa more blank, sa e-billing lang nila nga. Nga link? Nga link, bala nila nga. Nagsulat ko nag-type ko sa ngalan ko, address, akong account number, mga bla. Okay. So, Ang account number mo, makita mo sa imong nga bill. Oo. Okay. And then, nag-input ka pa Hindi. sa imo nga? Ako sa motor, nag-ano ko na lang, nag-click ako, nakapos mo lang siya, dali-dali lang. Lasig mo lang, nag-subscribe na ko na yun, click ko mo lang ito. Pero nag-wait mo lang po sa pilang lang ito pag-ibig. Then, may na-receive kang confirmation. Oo, may confirmation ko na na-receive mo na. Okay, sige. With this, sir, thank you so much, Ged. Kag hulaton mo lang ang amon nga email sa imo para ipadala namon sa imo ang imo nga e-gift. Welcome, give more power. Thank you, Sir Rolly Bilaong. Okay. Alright, si Sir Rolly Bilaong from San Isidro Haro, isa sa mga winners naton sa e-billing, subong nga draw naton. So, nabatian nyo no, ang iyang testimony nga mahapos lang nga magpa-register, syempre, number one, kuha ka sa cellphone mo no? And then, i-click mo ang link, and then, may mga gimpang input lang siya nga mga information based sa ginapangayo sang, kung mag-fill out ka dira, may mga ginapangayo nga mga information, your name, your contact number, your email address, and then submit. Amo lang gina siya ang taman kahapos no nga magpa-register sa aton nga e-billing. Okay. Makuha pa gid kita sang other testimony from Barangay San Isidro. Another customer damo kata diri try ni naton ang Mega World Corporation nga ilang nga account kay nagdaog man sa e-billing. Actually, not only residential no ang pwede maka-register. Even ang commercial accounts naton, mga key accounts naton, ang mga establishment bala pwede gid maka-register sa aton nga e-billing. Wala na siya sang limitation, wala sang this is open no sa tanan nga account as long as nga may ara ka lang nga account sa More Power kag of course registered registered customer ikaw sa More Power. Okay, wala sang may gasabat, but we will try another customer from city proper naman akdi kita, si Bautista Juanita Valenzuela. Try naton nga tawagan. So again, gina-encourage ka naman kamo nga magpa-register sa e-billing naton para nga not only nga galagas kita sa premyo no sa prize kay what is 500 pesos, what is 1,000 pesos. Ang aton is ang convenience nga mahatag naton. Hello ma'am, sir, good day sa imo. Welcome sa More Power. Yes, ma'am. Oo. Si Juanita Bautista ni siya, ma'am. Ay, yung bata yan, ma'am. Bata niya. Ma'am, this is from More Power. Yes, ma'am. Oo. Ma'am, congratulations! Nagdaog ikaw, nagdaog si mama mo sa aton nga draw subong sa e-billing. Ano, ma'am? May tanong lang. Nagdaog sa e-billing, ma'am, nga draw. Nagpa-register ka mo sa e-billing sa More Power?
Yes, ma'am. Okay, imo account ang gingamit? Yes, ma'am, sa kay mama. Pero ako na nga lang, ang gin-register ko. Alright, so ma'am, congratulations. Kaya ang account ni mama mo nagdaog sa e-billing. I-billing, yes, ma'am. Yes, congratulations. Nagdaog ka mo sa 500 pesos worth of e-gift. Ay, salamat. Thank you, ma'am. Yes, oo. Ma'am, saan ka mo nagpa-register? Ay, hindi ko na matandaan, ma'am. Pero sang ano lang? Siling November. yata. Alright. Oo. Paano nyo nabalaan ang inyong program sang More Power? Nakakita ko sa inyong page, ma'am. Ay, okay. So wala ka na wala ka na nagduha-duha, nagpa-register ka na dayon. Oo. Alright, sige. Ma'am, your message sa iban pagid nato mga customers bala kay ang account is your iyasang mama mo pero ikaw nag-facilitate nga magpa-register so pwede. Ano ang message mo? Sa ibang pang mga users ng More Power, gina-invite ko pa mo nga ma-register man sa e-billing sa More Power Card. Madam, okay sa naman sa More Power. Alright, what's your name, ma'am? Janet Bautista, ma'am. Jeanette Bautista. Taga din ka mo? Barangay San San Felix City proper. Sige, ma'am, hulaton mo lang ang amon nga email sa imo para i-confirm mo lang ang na-receive mo ng email para mapadala namon ang imo nga e-gift. Yes, sige, ma'am. Alright. Thank you so much, Miss Bautista. Okay, balikan. Ta si Sir Kent. Tapos na Sir Kent, Complete na. we have, 50 winners. Sige, i-recap naton dugay-dugay. Kag makita ninyo, gina-flash naton sa piyak naton nga screen ang 50 winners. Hulaton ninyo ang email sang More Power using the email address nga marketing@morepower.ph. And then, once nga ma-receive nyo, i-confirm nyo lang para mapadala naton ang e-gift ninyo, ang inyo sininga daog nga 500 pesos worth of e-gift. Finally, from our DTI, your message, sir, sa aton sininga mga konsumidores. Keep on signing up para sa e-billing program sang More Power para magatag convenience sa inyo and at the same time makadaog ka mo diri sa ilang raffle. Okay. May dawi, Sir Ken, taga diin ikaw? Taga Tubungan. Outside ako sang Unfortunately, hindi ka mo makaparegister. Oo. Si Ma'am Joy Abe, ang partner mo diri, siling niya si Sir Kent na ma'am kay daw nabatyagan kung isubong nga magdaog ako. Anyway, check na to. Kayo ka nagdaog. Iba si Miss Joy kay taga City siya. Okay, on behalf, sorry, sa More Power, thank you, Ged, sa pag-upod kapag witness subong sa aton nga draw. Okay, Thank sige. you, ma'am. At tapos na talaga niyang program nato, no? Sa aton, by the way, nga mga tagpalamati, gimpost na ni natin sa aton nga Facebook, but for the information of everybody nga wala pa nakahibalo, kung manotice ninyo, ang inyong nga bill subong, basi matingala ka mo nga gulpi nagnubo, no? Same consumption nyo, pero nagdubo ang value or I mean ang total na ginabayaran nyo. Because starting November 18 until December 14, 2023, para sa November billing ninyo nga cycle, may ginhatag kita nga one-time refund sa aton sini nga mga consumers. Ang one-time refund is 2 pesos and 76 centavos. So, para sa aton sini nga mga consumers, matingala ka mo nga gulpi nagnubo ang inyo nga bill because nga may ginahatag kami nga refund sa inyo. Ang aton nga residential electricity rate, no, para sa November nga billing naton is 7 pesos and 78 centavos na lang. 7 pesos and 78 centavos. Mas manubo ini sang 2 pesos and 77 centavos ikumpara naton sa October billing ninyo. But we would like to emphasize gid namang nga ang ining one-time refund from the word itself nga one-time, susubong lang ni matabo. Naghatag kita sa one-time refund kay kung manotice ninyo from January up to September, October ninyo nga bill,
decreasing ang aton nga rate. Susubong lang ni matabo ang mas manubo nga rate ang 7 pesos and 78 centavos. So mabalik ini siya sa inyo nga December billing. So gusto nyo nga para nga subong pa lang, no? Dapat starting today until December 14 lang, pwede ka mo makagamit sang mga appliances. Pero starting December 18, no? Until January 14, dapat medyo kinot-kinot naman kamuliwat kay magabalik na sa normal ang aton nga rate. Alright, so again, thank you guys sa aton nga DTR representative. But for the meantime, pamatian anay naton kaysang nagligad nga semana, as I said earlier, no, may ara kita nga scheduled power interruption kag 12 hours kini naghatag kita sang gamay nga kalipayan kag kasadya sa mga kabaranggayan. Yari ang aton sini nga video presentation. Thank you again sa mga consumers nato no nga padayon nga nagahangop sa aton. We understood nga ang ining power interruption 12 oras in siya kag nagsabay kita sa scheduled power interruption sa NGCP kag nakahangop gi kita sa inconvenience no nga natuga sa sining scheduled power interruption, but amo ni gani no nagpatigayon kita sa sining promo ang more bugas kag para sa mga affected consumers naton para na makahatag kita sa bisan pa paano partner kalipay sa mga consumers naton nga nakutan sa sining scheduled power interruption kag I know ang bugas kag ang mag hindi maka bayad no sa inconvenience nga nahatag sa inyo, but hopefully bisan pa paano na napahaganagan namon ang inyong ang init nga naman tiyaga nyo, ang inconvenience nga naman tiyaga nyo. At siguro isa sa mga makabig naton nga takeaway sa sining activity partner. Ikaw siguro una, anong takeaway mo sa sining activity? Siguro partner ako ng major takeaway since this is one of a lifetime experience no Yes, para first sa time akin. mo Yes, yun, no? first time ko na Pero siya. sa akon, this is I think since 2021. Yes, oo. Pagkimbalik lang ini naton. But sa imo partner? Ako partner, upon seeing sang mga yuhum sang aton konsumidor no sa paghatag sang ila sang kalipayan sang bugas kag sang mugs, makita mo ang ila sentimento, ang ila yuhum nga hindi Genuine. yes, oo, Yeah. hindi siya bala mabayluhan sang kantidad ang kalipayan ilang ginahatag naton sa ila. Then siguro ang isa pagid ka most memorable ko is nagkanto kita pala sa Santo Niño ang nag-interview kita kay Mana nga may sakit sa ovary nga nagapatimaan siya nga bisan ano kakalisod kagabudlay sang pangabuhi padayon sa gihapon. Yes, that's correct. Although nga kita, sa promo natin, partner, actually may ara kita nga criteria nga Yes, oo. na kinalan zero balance na din, no, may bugas na. But kisa, kinalan na siya nga laidhon ang Oo. kay, kumbaga, kinalan siya nga laidhon ang aton nga Criteria. para nga mapalipay ang mga consumers nato, no? Hindi mo silingon nga kung isa na nakaapak nga mga Yes. bugas, isa lang kasi mo ta ang kaginaaman Yes. nga sakit. We know nga ang duha pila kinabili yan, pero at least pala makapiyan-piyan. Yes, Kasi ang kalipayan nga mahatag sa ila. Tatlo na to kaadlaw nilang konsumo. At least, bisa na paano makabulit si More Power. And on behalf naman sa management and staff sa More Power, kita padayon get nga nagapangayon sa iyong cooperation kay ang ini nga ginahimo naton hindi lamang ini para sa company, Yes. hindi lamang ini para sa NGCP, hindi lamang ini para sa More Power, but we know and we believe nga kung matapos yung aton nga 5-year modernization kag rehabilitation rehabilitation plan partner, mabasyagan gid sa mga Ilonggo. Yes, ang pagbago. Mata nila Oo. sa nagsubong ang pagbago sa aton nga mga fasilidad pinaagi sa paghaganhagan ng mga experience nila ang mga unscheduled power interruption. Kay at the end of the day, amo to siya gani kagina ang hambal naton sa live nga hindi ini siya para kay More Power lang, Yes. kundi para ini sa bugos nga susyudad sang Iloilo. Yes. Kag kami sa More Power, kita sa More Power, Yes. sa liga ninyo nga
Amala mo pagkikita no sa kalingawan ng kadulong sa inyo sa pihak sa inconvenience nga madala sa mga scheduled power interruption. Madamo gid nga salamat sa ato. Tanan. Yes. By the way, sa weekend, it's December 3. Mag-ara kitang scheduled power interruption. Makita sa aton nga screen. Kag makita man sa Facebook page sa More Power Iloilo. Why nakita sang tiyempo, thank you gid sa mga customers naton nga padayon nga nagasakdag sa sininga program. Tubtubs naman sa masunod nga semana. Kag bantayan ha, kay may mga employees kita bala nga nag-trip abroad. So, aton sila nga interviewon ano bala ang mga nag-benchmark sila dito, may mga training sila nga nagpaidalaw sila sa training aton man nga istoryahan no ang ila sini nga mga activities nga sa pagpadulong nila sa luwas sang pungsod. On behalf na gid lamang sa management and staff sa More Power, ini si Joy Fantilaga at your service. Good day. More Power at your service. More Power at your service. Programa nga magadulong sa inyo sang pinakaulihi kag importante nga mga impormasyon may kaangtanan sa operasyon sang inyo distribution utility sa Iloilo, ang More Electric and Power Corporation. More Power at your service. More Power at your service. Programa nga magahatag sang kaatagan sa mga ginoobra sang More Power. Agod mapanami pagid ang serbisyo sa inyo. Mahibaluan ang pinakaulihi nga tikang padulong sa modernisasyon kag advisory sa power interruptions. Kampanya kontra sa mga pagpangawat sa kuryente, electrical safety tips, corporate social responsibility projects. Kag mapamatian man ang tingog sang mga konsumidor. More Power at your service. More Power at your service. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners.